Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, October 28, 2025. 400 hectares ang Tanyon Strait apektado sa ethanol spill sa Negros Oriental. Dugang nga cracks na diskubrihan sa Sipalay City. Pagbisita sa public cemetery sa Bacolod halin ng 6 a.m. to 10 p.m. Amihan, madalas ang matugnaw nga hangin, mga bagyo nga magasulod sa Pilipinas, sa Visayas kag Mindanao matupa. Kag sa Good Vibes, 8 ka mga local films mangin parte sa 2025 Bacolod Film Festival. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, amihan magadala sa matugdaw nga hangin, mga bagyo nga masulod sa Pilipinas, sa Visayas kag Mindanao na matupa. Gindeklarar na sa pag-asa sa kahapon nga opisyal na nga nagsugod ang amihan season o kun ang pagdapya sa mabugnaw nga hangin sa Pilipinas kag mala nga klima. Pero pathag sa pag-asa, basta gani amihan season, ginapaabot man nga ang mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas magaigo sa Visayas kag Mindanao. Inibangot sang high pressure area nga dalasang amihan nga amo ang nagaduso sang mga bagyo pakadto sa Visayas kag Mindanao. Sa masami ang mga mabaskog nga mga bagyo nga nag-igo sa Visayas binulan sang Nobyembre kag Disyembre. Ang super bagyo nga Yolanda nag-igo sa Eastern Visayas bulan sa Nobyembre kag ang bagyo Odette nga naghalit sa Southern Negros nag-igo naman bulan sang Disyembre. Samtang wala na sang LPA sa sulod sang PAR pero ang ITCZ naman ang nagadala karon sang ulan sa Visayas. Sa number 9, monitoring devices ibutang sa mga suba para sa early warning system. Nagpirma ang Bacolod City LGU ka Department of Science and Technology sang Memorandum of Understanding para sa pagpahamtang sa syudad sang community-based flood early warning system. Kabahin sini ang pagbutang sang 7 ka monitoring devices sa mga major nga suba kag 9 ka rain gauges sa nagkalain-lain nga parte sa syudad para maghatag sang real-time kag localized data parte sa ulan kag level sang tubig. Ang proyekto magabulig sa mas madasig nga pagresponde sa mga pagbaha. Isa ka dako nga tikang para sa disaster preparedness sang Bacolod. Nagpasalamat si Mayor Greg Gasataya sa kay DOST Secretary Renato Solidum Jr. kag pag-asa sa ilabulig sa pagpatuman sang proyekto. Pinaagi sini nga sistema ang Bacolod City subong mayara na sang mga instrumento nga magabulig sa paghimo sang desisyon base sa siyensya. Pattern siya all over Bacolod City para every time magulan mabalaan mo ang volume of rain and then mamonitor mo ang tratanan ng mga suba no kinahanglan mga balaan ginaton kiti in terms ang pagpa-respond naton for if may need no, sa rescue na dapat prepare kita. So muna nga pagtawag ko kay Secretary 2 weeks ago kagin follow up ko ang ining program nagdambal pa siya nga ipahingagaw. Sa number 8, LTO-HPG kag PIDEA nag-inspeksyon na sa bus terminals. Ang LTO-HPG kag PIDEA nag-check sa pila ka mga terminals sa Bacolod City bilang pagpanghanda sa pagdagsa sa mga pasahero para sa tigkalalag. 3 kaadlaw antes ang tigkalalag o kon Fiesta Minatay, nagpadulong ang katapos ang Land Transportation Office, Highway Patrol Group kag Philippine Drug Enforcement Agency sa mga terminal sang bus sa syudad sang Bacolod. Pila sa mga gin-check nga terminal amo ang Ceres Southbound Terminal sa Dalan Lopezina kag ang northbound terminal sa Barangay Bata.
Isa ini katikang sang LTO, HPG kag PIDEA nga ipasiguro ang safety sa mga sumalakay. Ilabi na nga ginalauman ang pagdagsa sa mga pasahero nga magapauli sini nga weekend agud nga makasindi sa ilang mga nagtaliwan nga himata. Ginpahayag sa PIDEA nga posible may random drug testing nga patigayunon sa mga drivers ang pampubliko nga bus. Sa number 7, lalaki nga nagtambag sa inaway natiruhan. Nakaangkon sang igos ang bala sa iya natuong nga paa ang 43 anyos nga lalaki matapos magtambag kag matiruhan sang iya upod inom sa Sitio Ubay, Barangay Ginpanaan sa Banwa sa Moises Padilla. Gindala sa Moises Padilla Municipal Health Office ang biktima nga si alias Claro, residente sang Barangay Ginpanaan, apang siya ang gin-refer sa Isabela District Hospital. Nadakpa naman ang nanago nga suspect nga ginkilala kay alias Ruel, 40 anyos. Nakuha sa iyang isa ka Black Widow 9mm revolver nga kargado sang 4 ka live ammunition kag isa ka empty cartridge case. Sa investigasyon sa Moises Padilla PNP, nagwa nga updanay man lang inom ang suspect kag ang biktima. Ugaling, nagmaoy si alias Jomar nga abyan sang suspect bangod sang kahulugbon. Samtang nagatambag ang biktima, naggabot ang suspect sang pusil kag ginpalupok ini. Detained karon ang suspect sa Moises Padilla PNP. Sa number 6, amay patay matapos masungkit sa nagasunod nga pick-up ang iya tricycle. Ginbawian sang kabuhi ang 44 anyos nga amay matapos masungkit sa nagasunod nga pick-up truck. Ang iya ginamaneho nga tricycle sa National Highway nga sakop sang Puroka Cosmos, Barangay Kalumanggan sa Bago City, Lunes sang kaagahon. Nakaangkon sumadamo nga pilas ang driver sang tricycle nga residente sang Barangay Handumanan sa Bacolod. Gindala sang Bago City Rescue Team sa Bago City Hospital ang driver sang tricycle apang gindeklarar siya nga dead on arrival. Nagwa sa investigasyon sang Bago PNP, nabungguan sang pick-up truck ang pangulihi nga bahin sang tricycle. Pareho nga gikan Bacolod City kag padulong Bago ang tricycle kag pick-up. Wala naman maano ang 47 anyos nga driver sang pick-up nga residente sa Barangay Nanunga sa Hiligaran. Gindala ang driver sang pick-up truck sa Bago Component City Police Station. Sa number 5, Negros Occidental, may 52,000 na ka mga noche patients nga na-cater sini nga tuig. Nagdangat sa masobra 52,000 ka pasyente sa bilog nga probinsya ang tigayon nga naserbihan sa idalom sa Negros Occidental Comprehensive Health Program o NOCHIP. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, tuman na pagsaka sa kadamuon sa pasyente nga na-cater sa NOCHIP kuni paanggid sa 2024 nga mayara lamang sang 6,885 ka pasyente nga nalabot. Sa speech sang gobernador sa 15th anniversary celebration sa NOCHIP kaina as of September 2025, 52,454 ka pasyente ang nalabot sa NOCHIP. Bagay nga sunod sa iya natigayon bangod sa mas masupog nga kampanya. Sa kada LGU nga mayara sang NOCHIP coordinator nga amo ang nagapahibalo sa publiko nga mayara sang bulig labi na para sa bulong gikan sa NOCHIP. Ginapaabot suno kay Lacson nga mas magasaka pagid ang mga beneficiaries sang programa kag ginapaabot man nga gikan sa 5,000 pesos nga pwede ma-avail mas maganda ko ini. May 74.1 million pesos ang balor sa na-avail nga bulig sang 2024 kag subong nga 2025 ini ang nagdangat na sa 78.2 million pesos. Sa karon sa mga pampubliko lamang nga ospital, sarang magamit
ang noche. We have program coordinators in every LGUs right now. So it's more of making the public aware that NOCHEP is there to help. No? And so that's why there's a big increase in number of those that availed of NOCHEP benefits. No? And we expect this to increase even further in the years to come. Sa number 4, pagbisita sa public cemetery sa Bacolod halin 6 a.m. tubtub 10 p.m. lang. Ginpatawag ni Mayor Greg Gasatayang pila ka mga government kag private stakeholders bilang preparasyon para sa tigkalalag. Upod sa coordination meeting ang nagkalain-laing nga ahensya sa gobyerno. Ginkasugtan nga para sa mga public cemetery sa Handumanan kag Burgos ang visitation hours sa Oktubre 31, Nobyembre 1 kag Nobyembre 2 magasugod las 6 sang aga tubtob las 10 sang gabi. Ginapanawagan man sa city government sa publiko nga magbantay sa dugang mga update sa masunod nga mga inadlaw bilang kabahin sa preparasyon para sa mas malinong kag organisado nga pag-observe sang tigkalalag sa Bacolod City. Tinerbala sa sulod nga wala na nato na monitor. That's why nga may prescribe kag amo man ang advice ang aton nga mga offices concerned like ang GSO, ang aton nga PNP, no, kay especially ining aton nga mga public cemeteries to ari ni locate sa mga areas bilang daw highly populated. So Sa number 3, pag-assess sa mga buildings bilang pagpangaman sa linog, ginalantaw. Dapat nga magpangaman ini para kay Governor Eugenio C. Lacson sa ginasiling sang FIVOLCS nga The Big One sa Negros Occidental. Sa press conference kahapon diri sa Bacolod, ginsiling ni FIVOLCS Director Teresito Bacolcol nga hindi lamang ang Metro Manila ang pwede nga maigo sang The Big One o kung ang ginatumod nga threat gikan sa isa kadako nga linog bangod sarang man ini nga mag-igo sa isla sang Negros. Pathag ni Bacolcol ang Negros Trench sarang maka-generate sang 8.2 magnitude nga linog nga pwede magtay og sang bilog nga isla. Kung manabaw ini pwede makatugas sang tsunami sa western coastline sang Negros, Panay kag bisan pa sa Palawan kag Zamboanga. Ang Negros Trench nagatumod sa Oceanica Trench nga yara sa northeast sang Sulu Trench kag sa west nga bahin sang Negros Island region sa Visayas kag nagalaba sang 400 kilometers. Sunod kay Governor Lacson, hindi man makasiling nga handa ang probinsya para diri pero dapat nga handaan lakip na sa mga LGUs. Sunod kay Lacson, pwede nga makapatuman sang assessment sa mga buildings kag iban nga infrastructure sang probinsya. Ang mga LGU ang pwede niya nga mahaylo. Nga ilan naman mangin responsibilidad ang pagpatuman man sini sa ilang tag sa kabanwa kag syudad. You know, we shouldn't say we're ready because we might get what we want to. No? So, you know, we should be prepared lang. But of course, we always hope that it will never happen. Okay? But at the same time, we should prepare, no? Not only the province but all LGU. Will you order a province-wide assessment of all facilities and buildings of the provincial government and that of the LGUs also? Well, we can do that because that is exactly what Secretary Solido was telling us. We should reinforce our buildings, no? Just to make sure that they can at least withstand, no, say a 6 or even 7 intensity. No? But yes, that is possible. Sa number 2, padayon ang pagluntad sang landslide sa bahin sa bukid sakop sang Camp Valdez sa Mambaruto sa Sipalay City. Mas nagdako pagid ang damlag pa cracks
nga nakit-an diri. Inisuno kay si Palay City Disaster Risk Reduction Management Office sa Coordinator Jonilo Bugtae nga nagsiling nga base sa exit conference tupod sa Mines and Geosciences Bureau, active kag progressive o kung nagapadayon ang landslide. Ini ang nagakinahanglan sang gilayon nga aksyon kag padayon nga monitoring. Sa mga key findings nakasaad nga sang October 18 to 19 ang kalaparon sa mga crack nga nakit-an yara sa 10 inches kag may kadalumon nga 9 feet. May mga seepage kag groundwater flow man nga na-detect. Sa October 26, ang mga crack mas naglapad tubtub na sa 1 ka metro. May mga bag o pagid nga mga crack nga nakit-an. Ang apektado nga area ginabulubanta iyara sa 4,967 square meters. May mass movement man nga nakit-an nga padayon ilabi na kung may pagtupa sang mabunok nga ulan. Sini nga Martes suno kay Bugtae may nakita sila nga mga crack sa kanal sa kilid sang highway. Sang Domingo lamang nahuman ang georesistivity kag ground penetrating radar survey sang team gikan sa MGB. Ang resulta sini ang ilang nga ipadala pa sa ilang nga regional office. Sa karon suno kay Bugtae, gina-regulate nila ang traffic sa apektado nga highway. Ginaisa-isa lamang palabay ang mga dalagpo kag kargado nga mga salakyan. Bagulang ko to halin, so may nakita na ko to nga mga cracks dire along gid sa national highway but hindi pa gid siya sa dalan but ang dire sa kilid sang iyang kanal, sa concrete kanal sa kilid sang highway may mga part na nga mga naga-cracks kaga may pag-o nga nakita nga mga cracks nga bag-o kaga landslide nga part dito sa may babaw nga area. Kag sa number 1, 400 hectares ng Tanyon Strait apektado sang ethanol spill sa Negros Oriental. Pagkaguba sang ethanol pond, bangod sang serye sang linog kag mabunok na ulan. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga pictures kuha ni Margale Bangkairen, isa ka mangingisda sa Kampuyo, Banwa sa Manhuyod sa Negros Oriental. Ang sadtuanay malang Maldives nga tubig, duhalos brown na ang kolor. May patay nga mga isda nga naganilutaw. Sa video naman ni Roldan Liguis, sang Manhuyod sa gihapon. Makit-an ang nagaidas nga mga patay nga mga isda sa higad sang baybayon. Nagaagaw-agaw pula kag brown ang tubig dagat. Amo sinay sitwasyon sang baybayon sang Manhuyod kag Baay City nga kabahin pa sang Tanyon Strait, ang ginakabig nga largest marine protected area sa Pilipinas. Ginbansagan ang Manhuyod bilang Maldives sang Pilipinas, pero subong ginuntat ani ang pagbaton sang turista bangod sang sitwasyon sang dagat. Inibase sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Rafi Andaya. Ginmando sang Environmental Management Bureau Negros Island Region ang temporaryo nga pag-untat sang operation sang Universal Robina Corporation o URC Ethanol Distillery Plant. Suno kay EMB NIR Director Vicente Los Bañez, antes nagwa ang ilang order, voluntaryo nga naguntat ang operation sang planta. Nag-do-con sila sir, nag-voluntary close sila sir, voluntary stopping sila sa operation nila. Before pa nagwa ang orders? Until such time, yes, before na magwa ang order, until such time na madres ang problema. Sa statement nga ginpagwa sang URC Baay's Distillery, ginsiling nila nga ang serye sang linog kag ang pagbunok sang ulan nagresulta sa pagkaguba sang dike. Suno sa EMB, halos 15 metros ang kalabaon sang dike nga naguba. Naga-coordinate ng distillery para makontain ang nag-leak nga ethanol. Sa isa ka meeting kaupod ang nagkalain-lain nga mga sektor kag ang lokal nga panguluhan sang Baay City kag Manhuyod, ginsiling ni Mayor Andaya sang Manhuyod nga bangod sang insidente apektado ang palangabuhian sa mga mangingisda, turismo sang Banwa kag dako nga halit sa dagat ang dala sang ethanol spill. Are affected not only livelihood or tourism industry, especially in our municipality. I think it is about time to make a permanent solution regarding this matter.
Nakalabot na sa Office of the President ang iningahitabo kag nagsumiti na sang report ang EMB sa DNR National Office parte diri. Ang mangingisda nga nagkuha sa sini nga mga litrato nga si Margel nagsiling nga wala sila makahibalo kung tutubsan o nga wala sila sang palangabuyan kag kung ano kadako sang halit nga nadala sang hitabo sa ila ginapabugal nga baybayon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, walo ka local filmmakers na pilian sa 2025 Bacolod Film Festival. Magasugod na ang Bacolod Film Festival sa bulan sa Nobyembre. Suno kay Secretary to the Mayor, Attorney Marty Go. Suno sa iya, ipagwa ang mga short films nga parte sa festival sa mga sinihan diri sa syudad sang Bacolod humali Nobyembre 27 tubtub 29. Sa sini nga tuig mayara sang walo ka local filmmakers nga napilian nga nagpasakop sa proyekto nga may tema nga Pananaw, Local Frames, Global Change. Sunod pa kay Go, sa napulo ka nagpa-screening, walo lang ang nakasulod. Ang tag sa ka-filmmaker makabaton sang 100,000 pesos nga pondo para sa ila short film. Dugang panigo sa nagligad nga tuig, 300,000 pesos ang ginhatag nga pondo. Apang subong, 100,000 pesos na lang kada entry matapos madesisyonan sang komitiba. Ang mga napilian nga 2025 BFF grantees o kung mga local filmmakers amo sanay Roland Chavez, Dranreb Simatu, Gian Nicole Flores, Banjo Hinolan, Kier Kiza Julieza, Kyle Ramas, David Riasol, kag Charlene Mead Tupas. Last year, ang mga local films, short films nga gin-produce ang mga filmmakers naton, ginpagwa sa mga sinihan. Yes. Diri sa Bacolod. So this year, ang aton nga viewing sa mga sinihan naman is scheduled on November 27 to 29. That's for 3 days. Kag kita karon na naga-shout out sa aton nga mga live viewers. Good afternoon kay Sir Nene Grande. Maricon Gamboa Hayashi, good evening Miss Barbara Digicast, God bless you always. Miss Gloria Bantige, good evening Digicast, NIR, kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulupandan. Good afternoon sa taga Pulupandan. Of course, maayong hapon man kay Indalesia Matugas. Jezeri Garucha Hevero, good evening Ma'am Barbara, watching from Sarait. Please shout out kay Brad Robert Sangkaradjuan. Shout out ko no kay Brad Robert. Joe Art Mandagi Tones. Good afternoon po, watching from Hinigaran, Negros Occidental. And kay Sheba Zarzuela Chispa Joaquin, maayong gabi Digicast. Maria Fe Panaga Barredo, good PM Digicast Negros, watching live from Silay City. Mirna Garrido Clavel, good eve Digicast Negros, watching from Payao. And kay Sir Romel Mahilong Gallo, good evening Ma'am Barbara, watching with Jomar Hernan sa Barangay Bata. Kagamuyado ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.